Kat, kung mahimo, magpakalinong na sa mga kadali. Piyo mo natanong ng mga mata. Kat, magsunod sa akon. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day, be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, maayong hapon liwat sa inyo tanan. Okay, kag pinakita mo maayong hapon, kag madamo nga salamat sa tagbalay na nagahiwat din sini nga per meeting si Sister Milen upod sa iya nga mga kaanakan, no, kag iya madi makaparintihan sa palibot. Okay, so sa hapon nga ini, nakabago lang ka mo katapos pamati isang na tahong git mo, ako yung magpumati, sini ko gani, i-rate ko ang talk ni Maninay Pania. Sini ko siya mo ni pinakadabis mo na batian sa imo. Kag nag-expectar ko yung sa sulod yung atok, mas the best pakikingaman po. Sini ko nag-improve yung atok. And I am hoping also, ang tanan nga aritin nga nagapung ko sa pilakadla, makita ko man, ma-inspire mo ako pala mo, gahambal na sa satunga. Kay ang atong istoryan subong is regarding sa atong nga guardian angel. Okay, kumangkot, sister, nagapati ka nga may guardian angel? Yes. Eh, may nga man kapati ka nga may guardian angel. Ako? Hindi naman ano nga pahalit pa sa taon ta. Si guardian angel, my name is Teresita. My guardian angel is Teresita. Okay. So, muna yan, ang kapati, si nanay, nga may guardian angel, dito siya. So, amo to ganihampal ni Brother Ferdy Mark, nga ang guardian angel, kung lang taon natin, it is sound like discussion, talk sa mga children. In which hindi sa applicable lamang sa mga children o kung sa mga kabataan. Kundi applicable niya sa atong tanan. Sa nag-seminar kami sa Cebu, as lay collaborator on deliverance and exorcism, amo ni ang pinaka-importante na dapat ganun natin maintindihan. May duwa ka guardian kita sa atong subong. May duwa ka guardian. Ang isa, guardian angel. Anong isa? Ano na? Ha? Guardian, no? Dear? No. Ang isa guardian angel, ang isa ano? Demon na guardian. Guardian devil. Kung may nagabantay sa aton nga anghel, may nagabantay sa aton nga yawa. Pati ka ma? Pero mapati ka mo siguro kung basahan ko sa inyo sa Bible nga, may nagabantay sa aton nga yawa. Pare, no? Si San Pedro mismo nagambal si Nain. Kaya pagbantay sa aton sa yawa, ini sa basta-basta, na pagbantay sa aton ka, overtime pa. The more nga nagapalapit ka sa Ginoo, the more ka ginapalapitan sa demonyo. Tingala ka nga kasimba ka, tuyo ka, o. Tingala ka nga kapamati ka kay Padre, tugay-tugay. Lagpo ka na, kay galit, tulugan ka na. No? Tingala ka nga kapamati ka kay Padre, tugay-tugay, para chicken, arasin mo paminsan. Just because ga-overtime ang yawa sa aton. Okay? Amo ni hambal mismo ni San Pedro sa ano Pedro 5:8. Maghanda ka magbantay ka mo, kayang inyo kaaway ang yawa na galuyong subong sa isa ka nagangurog na liyon nga nagapangita sang iya tulokbon. Natulog ka na pala samtang nagapermiting karong kay. Malantag ka kung sinong nakatukob sa imo. Tama lang? Tama lang? Katuloy, yung mamati sa pulong sa Diyos, pero lang, mamatian ta, kakintindihon ta. Kung matulungan kita, diin kita nahulog. Remember, we have our guardian angel, and we have also this guardian devil. Kung may nagabantay sa aton nga anghel, anghel sa Diyos, may nagabantay man sa aton nga anghel sa yawa. Kapalukan mo nga anghel sa yawa, is, sa una, mga anghel, inasala sa Diyos. Pero tungod, nagupot sila kay Satanas, na si Satanas ang unang tawag siya si Lucifer, sa Latin ginatawag nga Luxinfero, Lucifer, kung siningon light bearer, tagdala sang kapawa, sang nagbato sa Ginoo, ginatawag siya nga Satanas. Nangin demon siya, nangin devil siya. Kaya nga aman, hindi na siya ang hilis ng Diyos. Pero, pwede siya kapakulukuno nga ang hilis ng Diyos. Kita nyo, kinakulang kapamati, kamusta, pray din rin ni Brother Ferdy Mark.
ang pala Father Winston Kabading, may mga magapakita sa aton vision in which ang api naton sa Ginoo. Remember always, hindi tanan nga nagapakita sa aton vision sa Ginoo. Sa divine mercy, ginatudlaan kita permi to cast it out 3 times in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Kay base, hindi ina iya sang Ginoo. Amo niya purpose ng aton nga guardian angel para nga bantayan kita sa siod sang aton nga kaaway. And according sa aton Ginoo Jesucristo mismo, may ginhambal di siya particularly sa aton nga guardian angel. Ano iya na iya ginhambal parte sa mga guardian angel? Sila nga diri sa Mateo 18 versikulo 10 kung aton basahon mo ini. Mag-andam kamo nga hindi ninyo matamay ang isa sining magamay nga mga kabataan. Nagasiling ako sa inyo nga ang ila anghel sa langit yara perme sa tubangan sang akon amay nga langit nun. So, kung silingon ang guardian angel sang tag sa nga ari diri, nag-aatubang man dito mismo sa aton nga manunuga, sa aton mismo Diyos. That's why importante nga mga di kita sa aton guardian angel. Amo nang antes ko nang umpisa sa akong discussion, yung pangadi naton ang pangadi ato sa guardian angel naton. No? Angel of God, my guardian dear. But silingon, why tayo kakilala kaya specifically kung si o yung guardian angel mo. Pero ginatawag mo siya, perme. Si sister niya, gina-consider niya nga si Senteres ang iya guardian angel, which is good man. Kan amo inan dapat aton himuon nga ang tagsa-tagsa sa aton manumdum gidya may guardian angel kita. And sa discussion na amon dito sa conference, manumdumon mo sa pagbunag sa imo, sino ang saint nga gina-celebrate? Kaya si Senteres, di ba? O sa ako naman, ang pagpugot sa ulo ni San Juan Bautista na the beheaded of Saint John the Baptist sa pagbunag sa akon. Pero sa pagbunyag naman sa akon, Christmas. Kumbaga, ang pagpangayo naton sa aton nga bulig sa aton guardian angel, pwede naton ang balon nga ano ihan kita, saan kahayan kita ginbunyagan, no? Saan kahayan kita ginbunag, sino ayan ang saint dira? At pwede kita ka-invoke, ano magamang ko-invoke? Pwede kita kapanawan. Pwede kita kapangayo sa bulig sa aton guardian angel. Just because ang aton mismo kaaway, puso ina. Again, the more nga nagapalapit ka sa Ginoo, the more nga nagapalapit sa imo ang demonyo. Kung wala ka ginatintar, kung wala ka ginasulay, matingala ka gid. Kaya nga aman, base waay na sang kinahanglan pangasulayon sa imo, tintaron sa imo, kay base iya ka na sa demonyo. Kung ginasulay ka subong, ginatintar ka subong, hindi ka makakig. Kundi magpangamuyo ka. E nga man, naintindihan mo nga iya ka pa sang Ginoo. The more nga ginatintar ka, the more nga ginasulay ka, but sila yung wala ka pa nakuha sa yawa. Gusto niya ikaw kuhaon. Nag-reflect ka mo sang pangamuyo sa Hail Mary, sa last part. Ano ganyan sa last part nga pangamuyo? Holy, ano na yun? Na, pray, no? Now, and at the hour of our death. Nga, at the hour of our death. Because, again, may duha nga nagabantay sa aton. Amo man ini ang rason, kung nga, kung may mapatay sa aton nga lulo naton, after niya napatay, may nakakita kung si lulo. Limaton ko, duwa ang nagabantay sa imo, sa akon, sa aton tanan. Guardian angel and our guardian devil. Kinabantayan man kita sa demonyo. Bantayan niya lang kita. Kung mapatay na kita, mapakita siya sa tagway ta. No? Sample, si lulo mo napatay, kita mo yung si lulo, para sa may puno sa bayabas. Permina ka sa kapungko, ka nagaprop ng api. Balaan sa yawa, o si lulo. Kaya man, gusto sa yawa, dayaon ka. Again,
ang teaching sa libahan, once mapatay ang isang katao, hindi naging magbalik ang iyang alag diri. Okay? May kinatawag kita ng particular judgment. In Hebrews chapter 9 verse 27, mapatay ang isang katao, pagahukman sa dayon. Hindi na siya magbalik-balik, pamahambala, 40 days galagaw-lagaw ang alag, wrong. Wrong belief. No? Wala ina ginatudlo sa simbahan, that is heresy. No? Against to the teaching of the Catholic Church, nga mahambal kita, 40 days galibot, galagaw-lagaw pa ang kalag, heresy. Against to the teaching of the Catholic Church. Ang klaro sinidire, mapatay ang tao, hukman na saya. Amo na gani, samtang buhay kita, amo ining may chance kita, kung diin kita makadong aton kalag. Mapatay kita, may nang katachansa. Kung ano ginihimu, nadres ang buhay kita, amo inang hukman sa aton. Langit, purgatorio, impyerno. Okay? Langit, purgatorio, impyerno. Nga naghamit ko purgatorio. Kaya ang purgatorio as dalong. Sala ang konsepto sa unang, ang purgatorio aras in between. No? This is wrong. Ang purgatorio aras sa dalong. Sa dalong pagin sa purgatorio at itong impyerno. Nga man sa dalong. May three kinds of church kita. Ano three kinds of church na ito? Triumphant church. Magang pagka-triumphant church, ang mga ara sa langit. Militant church. Sino militant church? Kita nga ari sa tuta. May sa dalong pa sini. The suffering church, ang mga nasa purgatorio. But ano ang kanaiba sa impyerno sa purgatorio? Ang purgatorio, ang tanan nga ara sa purgatorio, hindi mapa-impyerno, kundi mapalangit. Ang tanan nga ara sa impyerno, hindi na magpa-purgatorio, hindi naman magpalangit, mapa-impyerno na gina na siya. That's why, samtang buhi kita diri, we are really encouraged to do the will of God, even it's painful. Bisan masakit, bisan mabudlay. But we are encouraged to do that. Nga man, kung hindi natin mag-imuon, ara mag-iapon sa atong consequence. Again, my guardian angel, my guardian devil. That's why, may mga bagay nga gusto natin himuon, hindi tama himo. May mga bagay nga hindi natin gusto himuon, nahihimo ta. Tungod may duwa nga nag-away diri sa ato. May duwa nga nag-away. Pero wala kita ginababay. Ansang Ginoo, luya gyapon sa Ginoo nga sulbaron kita, nga salbaron kita, nga lubason kita. Remember, ano ang simbolismo sini? Di ba si Kristo? Ang simbolismo sini nga, ang Diyos gani ang anak na naog para sa aton tanan, para tubuson kita. No? Amoy na katahom ang Ginoo sa aton. And wala siya nalipay nga ma-damage kita. Kundi mismo diri sa Old Testament, kung basahon naton, sa Salmo 91, ang versikulo naton sa 11, top-top sa 12, amo naton nga mabasa. Ang Diyos magapadala sa iyang mga anghel sa pagbantay sa imo. Sa pag-apin sa imo, bisan din ikaw makadto. Hakwaton kanila sa ilang mga kamot. Agod hindi masandad ang imo mga tiil sa mga bato. May promise, may kinubragi dyan ang Ginoo sa aton. Amoy naging padalhan niya kita sa aton ng mga guardian angel. Kaya ang atong guardian angel nagatulo sa aton sa paghimo sa maayo. Amoy nagali ang problema sa aton, may ginaapusaran kita. Ano ining ginaapusaran aton? Ang ginhatag sang Diyos sa aton nga dapat naton tandaan gid pirmi. Ano ini ginhatag sang Diyos sa aton nga dapat naton tandaan pirmi nga ginaabusaran naton amo ini mga utod. Sa Deuteronomy 30 bersikulo 19 amo ni aton nga mabasa. Ginapapili ko kamo karon sa kabuhi o kon kamatayon sa pagpakamaayo o kon pagpakamalaot sang Diyos. Kagsaksi ko ang langit kagang duta sa inyong pagapilion. Pilia ang kabuhi. So, klaro, ang Ginoo naghatag sa aton sa free will. No? Ginapapili niya kita to do good o to do bad. Sikwayo nato ng Ginoo o kung batuno nato ng Ginoo. Ginapapili na kita niya sa Ginoo. Pero, ang concern niya, ara sa pinaka-last part, pilia ang kabuhi. How could we choose life? Paano ito mapili ang kabuhi? Do the will of God. No? Himuon naton kung ano ang kabubuton
sang Diyos. Amo ina ang pagkuha o kung pag-angkuna doon sang kabuhi. Ano po silingon? Kung may good and evil sa aton nga nagahutik-hutik tira, ang good ang pamati, hindi ang evil. Kung amo ina ang sitwasyon mo, hambal sang imo anghel de la guardia simba ka, hambal naman sang imo nga anghel sang demonyo, ahay, hindi ka sa agisimba to. Hindi pa tamad ka? Hindi pa ano ko malang itong simbahan man? Sagi ka malang itong puro pamati sa palik. Parang sulit-sulit malang naginambal niya. Pero, di ba? Amoy na, pirmi ang ginambal sa aton sang anghel, kagsang yawa. Mapili kita, piliunta ang anghel, o kung ang yawa. Ang basang anghel aton, simba ka to, kaya muna ang kinahanglan mo. Ang basang yawa, hindi na, kayo naman, sulit-sulit malang na. Di ba? Pero, no? Ay, kakadlo-kadlo mo, ay nga man, nakarelate ka mo, di ba? Tama? Amo ina pirmi. Isa pa. Ano pirmi ang ginambal sa ato sa ato? Anghel de la Guardia. Pamati ka sa barin. Ha, kay parang may reflection ka sa imo kabuhi. Ay, dugay-dugay, chismis na yan. Ati, mari-mari. Isi ano to bala? Si Pan to bala? Di ba? Hindi ya chismisan ang simbahan. Ang simbahan para masimba ka, para mamati ka sa pulong sang Diyos. Para makonsentrate ikaw sa consecration ni Kristo. No? Ihatag, ihalad ang aton kaugalingon. May pinaka the best kita nga mahambal nato, nga kung nagasimba kita, tutuot, gidyan nga nagasimba kita. Amo ni mismo nga ambal ni San Pablo sa mga taga Roma. Kung naton basahon ini sa Roma, sa 12, versikulo 1. Amo naton nga mabasa. Silingan din eh. Mga utod, tungod sang dako nga kaluoy sang Diyos sa aton, nagapakiluoy ako sa inyo nga ihalad ninyo ang inyo kaugalingon subong isa kabuhi nga halad sa Diyos nga natugyan sa pag-alagad sa iya kag sa iyan hamutan. Amo ini ang matuod nga pagsimba nga dapat ninyo ihalad. Hindi kamo magsunod sa mga pagginawi sa mga tawo sa ining kalibutan, kundi itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa Diyos agud nga iya kamo pagkuhon paagi sa bukos nga pagbailo sang pangunahuna. Dayon, may boloan ninyo ang kabubuton sang Diyos kung ano ang maayo ang iyan hamutan kag himpit. Kung gina-offer gali nato ng atong kaugalingon bukos sa Diyos, we will know kung ano gidya ang kabubuton niya sa aton. But the question is, kung wala tabi gina-offer bukos ang atong kaugalingon sa Diyos, in reverse, hindi tama bala ang kabubuton sa Diyos. So, anong himuon naton? I-offer naton ang aton tagsa kakaugalingon sa Diyos. At all cost, bisan ano pa ang matabo, i-offer lang. No? Let God be God. Hindi naton pagpangunahan ang Diyos sa aton nga kabuhi. Kaya man, ang Diyos may ginpadala na sa aton niya. Ang problema sa aton nabi, wala na ginagamit ang ginpadala niya sa aton. No? May guardian angel kita. Pero pumangkot, nag-invoke kita sa guardian angel. We, basi, buhubo kita, pero ang bukod, wala. No? Basi, mga bagata, wala, brad, gaon ka, pangati, ko, pero may guardian angel. San, una, akong, kung lapit na lang kami mati si Gracia, brad, gaon pa nga yun kami buling. Basi mo na, no? Kung isa mo na eh, masami ko makita, pagka pinangilat ng gani, grabe, ang mga tao, nagagawa ang pagka-religyoso nila. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, manuhay ka. Kung may kalatan, Ginoo, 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 kung wala gani, ano, hay, di ng Ginoo, di ng Diyos, no? At sa altar lang, no? Di ng Diyos, sa bulsa lang, dapat ang Diyos nagkakabuhi sa aton, sa adlaw-adlaw natin nga pagpangabuhi. No? Bisan diin man kita dalon sa aton nga mga tiil. Bisan ano man ang aton sitwasyon, manggaranon, imol, masakiton, healthy, dapat ang Diyos ara gipirmi sa aton. Kaya nga man, ang Diyos may gintugyan sa aton nga mananabang. Amo ina ang pangayuan naton sa bulik. I-invoke kita itong pirmi ang aton guardian angel. Pangayuan naton pirmi sa bulik aton guardian angel. Ah. Kaya nga man, ang guardian angel tayo, kung wala natong ginang pangayuan sa bulik, eh, paano na lang na, bay? No, paano na lang na? Kung gina-ignore na ito ng aton guardian angel, sino aton nga ginapabakod? Sino aton nga ginabakod? Duwa mo na mo? Duwa mo na.
ang demonyo siyempre eh. Pero kung ginasikweta ang demonyo sa atong kabuhi, buti nung ginabaton ta ang guardian angel. Kung ano ang ginahamba sa atong guardian angel, patihon na itong ina. So bro, paano na ito madistinguish kung may guardian angel bang? Paano ito mabat? Ano may guardian angel tibang kita? Ginbasa ko na. May guardian angel kita, kaya ang guardian angel natin, dito mismo nag-atubang ina sa Diyos. No? Kung ano ang hipon o ta, na wala kita it may sugiran, pwede ta kahambal nga guard, may guardian angel, I know you are there. Uligi man ko ay. Kung hilibi ko wala, ibla, palihog man to, kay kato ka man sa Ginoo, ipaabot ang akon, hindi nga pangamuyon subong. Good line na git. No? Dumasufokit na ko ni guardian angel, dumasufokit na ko sa akong problema, pwede mo ko buligan. Na tumabuang naging ko guardian angel, pwede mo ko buligan. Kaya kakato ka man to kay Lord. No, yung palabi kay Lord na amuin niya akong sitwasyon subong. Malipay pa lang atong guardian angel, pero kung wala tayo ginatagaan sa importansya, ahay, paano na lang nabay? At sino na lang mabulig sa aton? Pero may mga katagahambal nga, Lord, kapag amuyo, mong kusin mo, kapag amuyo, ganit kita sa Ginoo, pero mamangkot, ang ginapadalas, ang Ginoo sa atong namunod bulig, gina-appreciate na aton. Pero may mga katagahambal, Lord, Lord, buligi ako, Lord, tabangi ako, Lord, kintaga, ipadalaan ka na sa guardian angel, ang mamangkot, ginusar na aton, no? Kaya ang guardian angel aton mismo, direkta ina sa Diyos. Amo ina nga mga ayok kita, yabulig sa aton guardian angel, okay? Na, very good. Amo gid diri dapat nga man. Patunod nako, no? Hindi mo ko hindi ko pwede kambal nga sa inyo lang na applicable nga may mga edad. Kaya nga kon nga magulang napatay sa edad nga 31, manug 32 pa lang siya. So na pala ka man ako sang time nga manug birthday ako sa August 29, basi dinon kalabot 32. Salamat sa Dios 32 na kusubong. Nga man, hindi ina basihan ang edad nga mahambal ka tabi nga mga ayaw magkatabulig sa atong guardian angel nga iaktugyan na ito lawas ang galag. Mas maayo gani at loag lawgit. Tsakto yun sis. Kaya nga man, wita yung kapakot. Wita yung kapalo. Anong matabok buwas? Sino ang maluwas sa aton? So kung ginatugyan na atong bukos ng kaugalingon sa Diyos, ilabinagay sa ginhatag niya sa atong guardian angel, buwan silingon buligan git kita na niya. Kaya nga man, ginatagaan na itong importansya ang iya ginahatag sa aton. Okay? Palakpakan natin ang Ginoo. Sa Diyos ang talagang kadayakuan, magpasalamat at himaya. Amen.